Hala kagid ka vlog. May kwarta na dira. Kung na maligya ka sang isda, mas dako pang imo nga ma-income. Ay tuod. Ti kontahion ko bing imong bakba para wala sang may magwa nga dalitan nga tinaga. Pero antes man na isang bakba. Buena Vista, Gimaras. Mayong adlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman ang ara sa mayong kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Na umol gid ako sa isa ka tukmol nga gina-question ang akon nga pag-vlog. Kadamo sang iyang nga pamangkot. Gani isa-isa hunta sabton tang iyang pamangkot. Pagkatapos pahion ang iyang baba para wala sang may magwa nga dalitan nga tinaga. Una nga komento sang ugok. Silinya, hala kagid ka vlog. May kwarta na dira. Sa mga gusto mag-vlog, kung kwarta dayon ang inyo nga ginapaminstar, untat. Kay base ma-disappoint ka mo, ma-frustrate ka mo kay hindi amo nakadako ang kita. Kung magdugay, ti siguro okay. Masunod inang kwarta. Nga kwarta, gidya ng imo. Itsura mo daw kwarta. Pero, mas maayo ang kwarta. Kay may itsura. Ikaw yako, wala agad sang itsura. May ara man siguro. Pero, kalaw ay sang pagplastar. Ikaduha, nga pamangkot sang ugok. Te, pulawan, bogtawan, gini mo pag-promote sang imo nga page. Hindi mo kinahanglan magpulaw, bugtaw. Kay kung nanamian ang mga tao, mahulat ina sila, ma-subscribe ina sila, ma-follow ina sila, kay nalingaw sila sa imo. Amo nang punto dira. Gani, antes mo padayon no ng imo nga imahinasyon sang vlogging, i-consider anay ang qualification sang isa ka vlogger. Una, dapat malingaw kag masadyahan ang nagalantaw sa imo. Pero kung ikaw ugok, sa itsura mo pa lang, wala ka man lang sa may ginhimo. Wala pa nagtikab ang imong baba, pero daw matugambulan ka na. Gok, give up sang vlogging. Ikaduha, dapat may talent ka. Nagakanta, nagasaot. Hinaba lang saot nga daw tando-tando. Tando-tando moves. Pero sa nakita ko sa imo, ang imong lawas, pwerte katiga. Daw gin-electric yun nga piso. Gani, gok, give up. Untate ang pag-vlog. Ikatatlo, dapat, gwapa, kundi man gwapa, manaya-naya. Naga-enjoy ang mga tao. Kung wala naging tsansa, dapat, may duha kadalag ko nga kapayas. Nga bagnas. Amo nang imo da, para magsikat ka. Amo nang imong kapital, para magsikat ka. Pero gok, imo ho, kalubay, loy-loy. Gani, give up. Kag ikatatlo nga pamangkot sang ugok. May time ka pa para sa imo nga kaugalingon. May time ka pa para sa trabaho nimo. Kaya wala ka na sa inuubra kung ni mag-vlog kag mag-edit. Gok, kung mag-vlog ko 10 minutes, mag-edit ko 20 minutes tapos. Damo ako sang tiyempo. Damo ako sang tiyempo para sa akon nga kaugalingon, mag-enjoy, mag-gym, maglagaw-lagaw. Sa akon nga obra, magpa-eskwelahan kag magtudlo sa mga bata sang maayo nga pamatasan. Gusto mo pati ikaw tudloan ko? Doon nalipat ka na. Wala ikaw batasan. Gani, madamo ako sang tiyempo lang tawa. Pati ikaw gin-vlog ko pa. Amo nakadamo sang akon nga tiyempo. Gani kung daw hindi ka gid magpate, nga damo ako sang tiyempo, bis ka naga-vlog ako. Palapit kag pamati sa ihambal ko sa imo. Kaya mo nang diferensya ta nga duha. Una, ako labas, ikaw lobok. Ikaduha, tsura ko fresh na fresh. Tsura mo baho fish. Ikatatlo, pasimplehon ko. Simple nga tinaga para maintindihan mo. Sa simple nga hambalanon, ikatatlo,
Ako tangigi. Ikaw butiti. Kung daw hindi mo gud maintindihan, hindi mo mag-get sa hirap panghimo sa mga vlogger, sa ilang nga pag-vlog, hindi na pag-intindiha. Parehos man sang hindi ko pag-intindi, nga sa imo kalaway, gain patulan ka pa sa imong bana.